Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mensahe na may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Pagdayon Aksyon Radio. Sanon ang iyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nagdala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Pagdayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Kaulog tanay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagambirang. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:02. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 6 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido nagapila sa pamilya sa mga ginpatay sa tong Miyerkules sang aga nga magkooperar sa investigasyon nga ginahimo sang kapulisan. Isa ka babae nalapakan ang tiil sang truck sa Banwasang Kawayan. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Din pamatmatan sang Sandigan Bayan ang negosyante nga si Janet Lim Napoles. Si Anay Cagayan de Oro, Congressman Constantino Haraula, kag 3 pakaiban sa multiple counts sang graft kag malversation
may kaangtanan sa 10 bilyones pork barrel scam. Sa 103 kapahina nga desisyon, din pamatbatan nga guilty sa 3 ka count sa graft kag 3 ka count sang malversation sanday Napoles, Halaura kag 3 pa kaiban may kaangtanan sa pagbulsa sang 19.2 milyones nga Priority Development Assistance Fund allocation sang mga mamalida o kung mas kilala nga pork barrel. Ang budget provision nga dapat mabinipisyuhan sang district constituent sa dalom sang layi. Suno sa anti-graft court, ang mga akusado gingamit ang ginapanagihan sang estado nga Technology Resource Center kag Napoles on Countrywide Agri and Rural Economic Development Foundation agod makakuha sang pundo sa gobyerno. Mabilanggo sang anom tubtob na puloy katuig o kung napulo katuig sanday Napoles, Haraula, subong man ang mga TRC officials nga sanday Rosalinda Laksamana, Belinda Concepcion kag Maylin Encarnacion sa kasong graft. Dugang nga 12 tubtob 18 katuig kada count sang malversation. Puerte sa ulihi, malawig nga tinuig. Madamo nga mga senador ang nagkalabilanggo na iskandalo sining pork barrel nga ni. Ngagin patigayon sa negosyante nga si Janet Lim Napoles. Bag-o na siya na pamatbatan sang Sandigan Bayan. Puerte, linampaso gid nila ang kwarta sang pungsod Pilipinas. Ginamit nila sa ila kaugalingon nga pagsuksok sila bulsa, milyones to bilyones nga manggad nga kunta ni makadto pa sa pumuluyo. People's money ini agin lustay nila porte nga mga abilidad. Sa ulihi na pamatbata na gidman. Samtang ang pila ka mga senador posible ang mga kaso ara pa sa korte. Padayon pa ginaripaso. Kabay pa, antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, initanan nga kaso mapamatbatan. Bisan paano, masagulian man ang kwarta sang pumuluyo nga kinuot nila sa kaban sang gobyerno paagi sa mahigko nga paagi. Porte, no? Remember sang Janet Lim Napoles nga isyo, porte ato, pila ka bulan tinuig nga binalbalanay sang isyo. Dihamak ang mga nagkaladalasa, mga senador, mamalida, porte ato nga isyo. Tiyari na, sa ulihi na pamatbata na gidman. So, ang silingon, ini sila, magakit-kit na rihas. Dapat kuntani kay porting manggad ang tanan nga mga manggad sini nga nagalin sa kinuot sa kaban sa gobyerno, dapat i-sequester sa gobyerno. Bawion ang mga propiedad, porte ning propiedad ni Napoles mo. Di dapat nga kwaon nina sa gobyerno in cambio sa manggad sang pungsod Pilipinas naging kamasaan nila. Damo to nga mga senador, damo nga mga mamalida ang nakaangkon partida. Apang ang iban, ginpagwa na sang korte. Samtang si Napoles, sigurado magakapot rihas sa malawig na tinuig. Pero inatanan hindi pa sufisyente sa ginhimo nila nga pagkuot sa kaban sa gobyerno. Ang kinabudlayan sa tao, ginabayad pagi sa buwes samak mo, ginlustay la nila ya, porte nga pagpangabuhi. Sus, luxurious nga pagpangabuhi. Porte, mansion por mansion, ektarya por ektarya ang duta. Gapagusto lang, bakal sang minilyon nga presyo sa mga luxury car, porteng pagpangabuhi. Pinaayawan ginila, pinagustuhan ginilang ila kaugalingon sa people's
money. Galing, amo na siling ko, pag-abot sa pagpanukot, tiyan mo na, ang mangin pinalidad mo. Inatanan, hindi mo mapuslan. Ang masakit, kay ara ka pa sa sulod sang rihas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Na maayo-ayong panahon, magulugalom, wala magtupa ang ulan, karon nga kagahon Sabado. Ang aton patrol padayon man nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga merkado? Maayo-ayo ng presyo? Kung maayong panahon, maayo ng presyo sa mga isda, mangod nagapanglugayawa na ang aton mga mananagat. Bisan paano, makapalawod sila nga wala delikado. Kamusta man ang aton mga driver? Subong sigurado ako, ang nagalambiyong sa dalanon, hari sa dalanon, mga tricycle kag tricycle, mga e-bike ka. Malaka-laka pa ang mga di pasahero nga salakyan. Aber, sa sininga mga tinion, check up po naton diin ayon, diin na patupling ang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Wala pa siya. Adi na yan, naglibot-libot pa siya sa mga merkado, sa plaza, o kundiin nga bahin ini siya sang syudad sang Bacolod. Aber, tagaan taligwa ang aton special communication kumalabot naton si Aksyon Alvin Graba. Kay idulong niya sa aton ang nagapanguna nga mga presyo sa merkado. May nabisan paano ang panahon maayad-ayad na. Ang aton sinipalibot, ang buot silingon, ang arangkada sang aton sininegosyo sa mga merkado maayad-ayad man. Samtang ginaangan-angan naton, ang aton patrol sa sininga mga tinion, aber, anano, ang inyo dira mga pulo pamahawon, karon nga kaagahon. Basi kung gabarik basi kung gabarik kotot pa to, basi kung wala kabangon. Aber, ano ang manamit pamahawon karong agaman, ti Sabado ga tipo ng pamilya, namit guro ko na sulusugba ta guro baboy ay. Nami pro kung ang baboy kung isilinda kontra sa high blood, pero kung masugba mo na siya, pagkatapos mag-aso bala, kag maghamot ang bilog nga balay. Medyo siling mo, medyo tulutigsi mabita. Sabi na pagbakit mo, gaso-aso na siya, tiyad-tiyaron mo bala, pagkatapos isaw-saw sa sinamakan, nga may ara ikaw kutitot sos sa pagkanamit wala tupong. Amo ng kampiyon nga pamahaw karong aga samtang gatipon ang panimalay. Buta mo na may sabaw-sabaw ka lang yutay daw, okay na? Baw nagligad itong adlaw ang sapsap bala. Sus galaway-laway gilang sapsap, so sa pagkanamit. Kamatisan mo, sampawan mo lupo, so sa pagkanamit sang sabaw. Daw matiyag mo daw Pilipino kagin mo. Magkaon kas na, nang labas-labas nga sapsap bala, damuon mo lang kamatis, butan mo paitan, kag sampawan ka lupo, pagbutan mo sang lupo, bakit ka dayon? Nang garaguso, pag lupo ka kahamot pa, sagsabaw ya. So sa pagkanamit, amo nang siling naton bala daw Pilipino kagid, kon amo ini, nga mga pagkaon na ang ibutang mo sa lamisa, no? Te okay, kamuda? Kampyon ng aton pulo pamahawon, karon nga kaagahon. Ang patrol, wala pang patrol, wata makalukon din nagkadtong patrol, basi nagpakanlaon to, ang patrol, nga wala kitaon si Aksyon Alvin. Wahapin, anong natabo, nga daw wala kitaon si Aksyon Alvin, anong natabo?
Ay, live sa gali. Wala kita kabalo. Abi ko anay kung si Action Alvin nag-duty sa sini nga mga tinion. Morning landa, kay Amiros Padiran Aboso. Sige. Morning si Imuda. Kay Noel Amar, good morning. Liyog ko tamyaw sa konfriend nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa Amerika. Bao namin ano? Panglugayawon kabla sa Amerika. Kay Ibon Bosher, good morning. Happy weekend. Subong man sa imo, Sabado man dire. Sige, sige. Kay Jocelyn Abuan, good morning. Sige pa, shout out ko no. Sa Arellano Brothers from Cavite. Si Corey Bidaha, morning. Sa quiet siya. Nagamon ito sa quiet subong tugnaw man. Sige. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning. Good morning man. Sige. Kay Judy Dan, good morning. Upod-upod lang ta. Tagsa kakagaon. Kay Jure Montiliano, ari sila. Kay Rune Sidayon Gordon, good morning. Kay Jipoy Mendoza, sige Jipoy, good morning. Kay Vanessa Mayo, good afternoon niya dito sa ila. Grabe katugnaw subong. 2 degrees lang ang temperatura dire. So. Perte na mga 2 degrees ang si Action Eden daw iya man duty di subong. Ara siya sa linya, gulpihan na yan. Wahapin, anog natabo, aber. Sige. Wala kaso. Si Action Eden niya, kung umarang ka, grabe, gwapa pa. Action Eden, good morning. Buyag lang bala? Hindi ang matuod lang. Kaya kung magbutig ka, hindi mayo magbutig ka eh. Masakit ang ha? Hindi mayo nga magbutig ka. Ayaw mo na? Pero ang gusto lang. Hambali lang bata, malang gabutig. Ang wala gabutig ko mo. Di bata ka pahaw? Ay, ang bata, sumong kabalo na magbutig. Oo, no? Sa bagay, Action Fred. Pero anyways, matulutugnaw ang tiyempo, kaya po Action Fred. Medyo magulumon ang atan sininga kalangitan, pero wala man sang may nagtupa nga ulan. Kahit namin pagkita ni Action Fred, no, kung may nagtupa ka ulan, kaya do medyo makululurog, kaya wala pagbugtaw mo kung aga, pangita, kaya do kape, kaya Action Fred, mong pangitaon mo, kaya do ka, brrrr, kumaga mo, para Action Fred, ang imo sininga reaction kung magbugtaw ka kung aga. Ang iban gani, wala na naga-aircon, wala na naga-electric fan, kung medyo isog-isog lang sa, isog po sa dungan sa aswang, inabuksan lang ang bintana. Aswang ha? Aswang may malaing duwara na mo, malaing ginawa, kagbo ginawa, sarap lang. Aya! Gapati ka man aswang? Nandun ako sa spiyo, tigapati mo ko aswang eh. Diba? Aswang ha. Pero Action Fred, amoy na ang sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Nakalabay man kita aga pa sa mga merkado. Kag tido medyo jutay-jutay Action Fred ang nagapadulong na, especially dira sa may Libertad Market, subong man diri sa may Burgos area Action Fred. Tiba si mag-ulo adlaw mo pa pag ilang pagpangumpra kay basing iban gintingob na pangumpra kahapon nga adlaw. Kung karon naman Action Fred mag-ulo adlaw para kabalo naman kita Domingo boss nga adlaw, family day Action Fred sang iban kag tinaga take time and effort gina sila especially kung Domingo nga adlaw para maka-spend time sa ila sini nga pamilya Action Fred. So ang aton sini mga ka-action dapat stay safe lang yun ha. Kung immediate family magtipon-tipon, okay laman ako Action Fred, provided nga bisan immediate family ko no magsuksok sang face mask kag bisan face mask na lang, bisan wala na face shield. Pero ti bisan pamilya mo Action Fred kis bala ang ugali bala sang Pinoy Action Fred kung kisa kung Domingo ang mga tito, tita, mga pakaisa, nagapadulong sa isa ka balay man sang ilat, mga himata man para magtulo-tipon-tipon. Pero ti subong do ng budlay na Action Fred, tipo himuon ina, pati gayunon ina,
bangod nga kadamo sang mata nga nagabantay, especially mga kaingod mo balay abe nga grabe gid ba Action Fred istrikto gid ba lang ang ginapatuman sa ilay ang health and safety protocol. Pagkita da gani ara kamo sa inyo yung katalilipon kamo baw, tapos kagid kay ikaw ang i-report nila no sa aton man nga mga otoridad. Action Fred ti kagapon may ara naman Action Fred no sang ng DOH 6 bala nga pagpagawa man Action Fred sa mga cases diri man sa aton. Kay ti dubag-o naman Action Fred mo ang format bala sang Region 6, DOH Region 6 nga pagpagawa sang mga kaso nga ma-record sa isa kadlaw. So bukos nga Western Visayas kagapon, 69 ang nag-positibo Action Fred. So, ang sa Aklan, balingin butang ng Action Fred, may ara na indication kung APOR, local case, LSI, o kung ROF. So, sa Aklan, 5 ang na-record, puro tanan local case Action Fred. Sa Antique, 1, local case tanan, wala sang may na-record sa Capiz, kag Gimaras. Sa Iloilo, 31 local case, kag 2 ang ROF. Sa Negros Occidental, 1 ang local case, kag 3 ang LSI. Sa Syudad San Bacolod, Action Fred, 1 ang APOR, kag 1 ang local case, bali 2. Ang Iloilo City naman Action Fred, 1 ang APOR, 18 ang local case, kag 5 ang returning OFW Action Fred. Amo naman na subong ang bag-o nila nga format sa pagpagawa, which is better kay ti ma-identify sa mga nagalantaw, nagapamati, nagasunod dira sa balita kung ano ina ang mga cases nga ma-record nila. Kay ti amat-amat na Action Fred, kita mo sa Negros Occidental nagadubo-dubo na iya, kag ti do makita naton na preparado naman ang aton sining mga otoridad sa pagpatigayon man sang aton sining vaccination mag-abot gid man. Kaya difference diri sa Syudad San Bacolod, ginhimo ang Barangay Villamonte bilang vaccination program nga modelo bala Action Fred na bali amo na siya mag-serve nga pagsulundan o kon proseso sang pag-vaccination program diri sa Syudad San Bacolod kung ara na, por ehemplo, ara na ang COVID-19 vaccine Action Fred. Action Fred. Siling sang Department of Health, 117,000 kadoses sang Pfizer ang mabot sa masunod nga semana. Nan, ara Action Fred, 117,000 pero do pila lang na ka Action Fred dasig lang na kumbaga maubos. Isa lang ka lugar na Oo, sa kadamo Action Fred kulang pa gani sa isa ka lugar guro. Pero going back Action Fred sa aton vaccination program, kay nag-dry run kahapon man nga adlaw ti hambal iya sang Deputy for Operations sang EOC nga si Dr. Chris Sorongon nga madinalag-on Action Fred ang ginpatigayon nga dry run sang syudad bilang preparasyon sang vaccination program sang gobyerno batok naman sa COVID-19. Kaya sa interview gani kay Sorongon, syempre, nagpasalamat gid siya Action Fred no sa tanan-tanan nga nagbulig, agud matigayon ang dry run, subong man ang mga persona nga voluntaryo nagpartisipar. Kay earlier, the Action Fred, i-interview ta mismo si Barangay Villamonte Kapitan Romel Flores. Ambako paano ni Baladok, ano ni assessment, ihambal niya, mag-abot Action Fred, may pre-registration, may registration, may interview pa sa doktor kung nagakadapat gidman bala nga tagaan ikaw sang bakuna. Bali 18 years old to 59 years old Action Fred. Mga 50 to 80 sila kabilog nga gin-cater kahapon kag para ma-assess gid ang proper time bala Action Fred sang pag-vaccinate. Gintagaan na lang sila Action Fred sang libre man nga bakuna sa tetanus, sa flu, o kung sa pneumonia. Pili lang sila Action Fred. Kaya para dumay actual gid bala, actual nga pag-vaccinate o kung pagbakuna sa mga tao para ma-assess nila kung ang isa ka tao sa vaccination process na it will take 15 to 20 minutes. Kaya para at least mapahagan-hagan nila Action Fred, ma-schedule nila ang tao mag-abot para man sa vaccination program. Ti mayo man niya.
nga at least mahibaluan sang aton sini nga mga kaaksyon kung paano gid ano ang dapat kay hindi dapat himuon while nagalinya ikaw dira kag after sang pagbakuna Action Fred kay hambal pagani ni Kapitan Flores after magbakuna may ara pa sila sang holding area which is pati ni ron sang makadali ang mga ginpangbakunahan kung ara ng actual nga COVID-19 para may baluan kung may mga allergic reaction dayon Action Fred Panilagan nanay. Oo, panilagan na kay para at least before sila maghalin dira sa may vaccination venue, makapalayag sila Action Fred kung okay lang man ila pamatsyag o kung nagalingin ila ulo, may allergic reaction. Ti nami man ni Action Fred kay ti safety bala sige hapon sang pumuluyo ang aton sini ang ginapaminsar sang aton sini nga otoridad kag in return ang obligasyon na lang yes sang pumuluyo Action Fred is ang mag-cooperate. Nag hindi magpalapta naman sang fake news kay or lain naman yung balita Action Fred kay basi hindi mo na manigar Action Fred mo nga do may ara naman bala ay nano man tong yun amo na bala Action Fred nga mga reaksyon Hindi gini mo mapunggana. May mga reaksyon nga subong sina. Correct, Action Fred. You cannot please everyone man. Dapat ang aton sining mga otoridad maghalong-halong man kay ti basi bala Action Fred may hindi tayo manigar Action Fred mo do kisa bala politiko or opposing gidya sa pagpabakuna sang COVID-19 mga muna bala Action Fred nga mga issue so kabay pa likawan naton ina kag hindi na ina Action Fred madayon bala kung bagaw hindi ina mag-exist samtang nagapadayon ang vaccination program hindi lang diri sa syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental kundi sa bug-os nga pungsod Pilipinas kay kita ang mangin apektado tanan Action Fred miskan diin man nga parte sang Pilipinas pag sambit amo na Action Fred may malain dira abi nga mga negative comments di syempre another way naman na nga mangin hesitant ang mga kaaksyon naton nga magpabakuna which is gina-encourage kids sa aton sini nga mga health authorities nga mas mayo gid Action Fred nga magpabakuna kay ti voluntaryo lang man ini dapat sa tanan nga oras huna-hunao naton no nga para ina sa ikayong lawas isang tanan Action Fred kadamo naman niya sa mga clinical trials actually nga na agyan Action Fred kasi hindi niya laglahog kabo isang tao ang mahimo si Action Fred nga kuanon mo nga epekto bala that's why dapat ara gid ang aton sini nga presence of mind kay syempre Action Fred di gid managdula ang pagpangamuyo naton sa tanan nga oras dalon tanan ng Action Fred ng balita kay kahapon kadungan Action Fred nakita ko kay na may pamatbat si Napoles mo angot sa kaso ni Blasea tigil dito siya. Oo. Nakakuha gid man nasukot na gid man Oo, pero dire Action Fred sa local probinsya sa Negros Occidental after 10 years Action Fred nahustisyahan o kung hindi mo sila nahustisyahan natagaan na sang pamatbatman sang Sandigan Bayan ining si Anay Silay City Mayor Jose Ote Montilibano kag 27 ka iban pa kung madumduman mo Action Fred angot ini sa computerization program nga ginbakal sa tuig 2008 tigin dismiss ini sang Sandigan Bayan sa virtual promulgation kahapon nga adlaw. Tisuno kay Attorney Cara Amy Quedelco, isa sa mga respondents kag Anay City Legal Officers ang syudad, sinigid lang nga aga o kung kahapon lang gid Action Fred patigayan ang promulgation kagin na dula siya. Aber sa iluhan ta sa special communication, lipay man si Anay Mayor Ote Montalbano hamang ko pila ka tuig na nga kaso sa uli gin akwit giman no hara na siya aksyon ni din kamagen. Yes, Action Fred nasaad sa resolusyon nga wala na pamatud-an sang prosekusyon nga tanan nga ginaligar sang duha to bala ka mga private nga mga complainants o kung tagreklamo nga ti wala to Action Fred wala to na prove Action Fred pero ti ang nabaluan ta ang mga duha ni katagreklamo lunsay nagtaliwan na. Ti madumduman tuig 2008 sang ginbakal sang LGU sang silay sa pagpamuno pa ni Montilibano ang computer integrated system balor 18 milyones pesos nga tugtog karon amuman ang ginagamit sang syudad. Tigin palayag pa ni Quedelco nga tapos sugan Action Fred isa ka tuig matapos ginpasaka ang kaso nga graft sa
sa draft court, nagpagwa pa sang report ang Commission on Audit nga wala iya sang anomalya, wala iya sang pagpalapaw sang presyo nga natabo sa sini nga proyekto. Apang wala na mahimo Action Fred kay kadasig nagsaka sang kaso sa Sandigan Bayan. That's why nga ginhearing na lang. Kag tungod nga ka grabe man Action Fred and cases nga ginahearing dira dala pa sang pandemya, nalawigan sang pulo ka tuig Action Fred. Hamak mo pulo ka tuig. Gani, di ba? Ang pagdalagan sang sining kaso Action Fred. So nagpasalamat si Montelibano, si Codelco, kag ang 26 ka iban pa Action Fred nga mga respondents nga tihilway dismiss na sila sa nasambit man nga kaso. Sa aton sini mga ka-aksyon 27 minutos na nakaligad matapos Action Fred ang aton sini nga curfew. Tido hindi na ginamadula Action Fred kay although nga nagpangabay ang aton sini nga mga negosyante sa aton sini nga mga local health authorities dire ngay paiway ang liquor ban because ang curfew do hindi gid sila magsugot Action Fred. Kay with that mapahagan-hagan nila ang pagwa sang tawo. At the same time, matapna nila Action Fred ang paglaptaman sang COVID-19. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Pwerte nga mga kaso no tagpulo ka tuig agati pwerte damo kaso mo inabalasa pa na sa Sandigan Bayan tinanaog na ang desisyon kung ikaw may kaso to ga hawa-hawa ang pagginawa mo tub-tub nga pamatbatan. Okay na. O sige. Ang aton sini mga kauturan nga nagalinyada na ho. Ikadua nga hutong sang aton roll call karon nga kagahon kay Milili Oligo. Morning da. Kay Humalumina. Kay Noel Amar. Ba sinugba nga lokos kuno isaw-saw sa sinamakan. Ba pertigal sa Canada to. Sa Niagara Falls kuno negative 7 Celsius below zero. Ano yung katugnaw magamuni no? Hindi ta kagwantas niya. Kay Erle Flordelisa, kay Pripo Bernel, kay Vincent Pacuntada, good morning. Kay Narcisa Yosores Escobar, kay Candido Heldore, kay Manjo Arnijo Arisha, kay Ili Jaime Trestiza, good morning. Kay Banisa Mayo. Thank you kuno kay Noel, kay Tan Sakis, Jocelyn Libuon Dispoho, kay Lorito Armas Bidaha, sang Narawi Sinigaran, good morning man. Kay Christ Keripol Javier Tanatan, sang San Enrique, good morning. Ariya na iwa. Sa mga plantador naton may panugyan kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:33. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Till-end sang frontal system ang nag-aapekto sa eastern section sang sur nga bahin sang Luzon. Kagamihan naman ang nag-aapekto sa kabug-usan sang Luzon. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Kasarangan, tubtob mabaskog nga huyop sang hangin, gikan na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa eastern section sang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands gamay kasarangan, tubtob mabalod nga kadagatan. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan pakadto na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa kabugusan sang Visayas nga may kasarangan nga balod ang kadagatan. Amoy nang tikang sa panahon pero ini mahibalan tag sa kahapon kung kaisa siling mo mainit sa adlaw paghapon gulpi lang maguom-guom kag hindi lang mahibalan matupa ang ulan kung kaisa tulo-taliti lang tulo-tulo lang apang kung kaisa gabo man ang ulan. Ini nga panahon sa kabugusan ini sang pungsod Pilipinas. Pagkatapos sang bulan sang Pebrero, may lang kung may La Nina, kaya padayon na pagtupa sa ulan, pero kung sumulod ang summer, amo na siya. Ang tig-ilinit naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Hindi kalipata, Sabado subong, pero abierto ang Life Extension Clinic. Kayang ila libre nga medical check-up kag konsultasyon Lunes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Okay,
Alex Muntisada, good morning. Si Peltz Helbert Noel Trinidad, bao sa Trinidad kag Tobago, West Indies kuno sa Caribbean, Puerte, no? Siling ni Peltz Helbert Noel, West Indies sa Caribbean, Puerte, no? May libro ko to nga ginabulubasa sa Caribbean. Kay Lisa Castillano, Parungaw, good morning. Kay Amor Malayang da, mayong aga lang, may lang nga pag-monitor. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kamusta daw puno problema subong? Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Raul Alibuga, galadlad na sa dalom guray, no? Kay Roy Marino, kamusta? Kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, morning. Kay Barbinsi, kay Pare Erning Hurilyada, mayong aga lang. Kay Pare Estoy Queredo, kamusta? Kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kabulog taon na kamo, kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, morning lang, may lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. May ni kay Inisla ya gabulog tawaga pa, nga agabug tawaga pa, kay gapulo pangapi ini sila. Ano ang pila ka mga balita diri sa syudad sa Bacolod, nagapanawagan sang kooperasyon no. Ang City Health nga opisina sa Bacolod sa padayon nga pagpabakuna bla. Oy, mga ginikanan, pamati kamo, maayo kay ini para gid sa inyo kabataan. Pabakuna kamo para sa polio kag tipdas, no? Para gini sa kabataan kay kabudlay. Kita nyo ng iban nga kabataan nga hindi kalakat, gagagmay ang tiil kag iban pa polio ina. Kay wala ginpabakunahan sa mga ginikanan. Tiyamak mo nga pagkabunag mo, pagkadako mo, pagipagi kay mo ya. Ang iban galakat tadlong, ikaw ya gapungko sa wheelchair o kundi inda, kag iban ti lakat ga igod lang kay inigo sang puyo. Ang tipdas makamamatay man nga balatian, so kung anong ginapangabay, sang aton sini ikaayong lawas nga ahensya, sundon ta. Amuning panawagan, no? Sang si Itsuhead nga si Dr. Edwin Miraflor Jr. Yan do kanubo o kajutay sang kabataan nga napabakunahan. Di dapat ipabakunahan ng kabataan dala na sa malapit na nga mga ginapabakunahan, hindi ka mo magkakulba para ina sa inyo sini kabataan. Boss namlag, pobre mang kabataan kung magdalalag ko, bala nga may mga diferensya, bangot inigo sang polio, no? Ti hamak mo ining vaccination program, suno kay Miraflor, magalawig tubtob sa katapusan nga adlaw sini nga bulan. So kalitin ninyo ha, polio kag tipdas ini, maayo gini. Panawagan naton sa mga ginikanan, hindi gininyo pagpabay ang inyo kabataan. Buwas damlag sila magantos sa makmuna nga kung iguon ka pulyong kabataan, sus maluoy ka. Hasta mintras nga buwi siya, amo nang iya sitwasyon. Sa kakulangon lang sa bakuna, pero kung mabakunahan, ang silang may salig ka bala, nga hindi ka pag-iguon sang pulyo, kag maglako ang kabataan normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Aber, balikan tang ibang nga balita, balikan tang iban nga mga isyu. Unahong ko lang anaya, ang akon sini nga obligasyon sa aton paid program. Standby. Mapugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agad pa sing banwa, mabug
adlaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse. Philippine Standard Time, las 4:55 na. Ang mga konsumidor subong gapanilag na kung kamusta na ang serbisyo sang Prime Water. May pipila ka mga reklamo pa niya daw medyo daw naglala jutay. Aber, ipasiguro to sa Prime Water ang ila pasalig nga makaserbisyo sila kag makahatag sobra 90% nga tubig sa siyudad sang Bacolod. Kaya daw sila na nag-take over sa Basiwa subong. Aber, panilagan ta ang ila performance kung makahatag sila husto nga serbisyo sa mga konsumidor dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Muning da kay Digna Ilanggos Gasalao, kay Ame Agustines Baron, si Utay Benedicto sang Victorina Heights sa Mansilingan, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Agustin Torres, kay Gerald Gabiula Perez, kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Aida Alunan, kay Pilinora Oliveros, kay JBL Lontayaw, kay Marilyn Dilao o kung Dilar Olvido Sikior. Happy birthday kuno kay Ping Luha, dira sa Firmville, Pahanukoy. Kay Love Canyido, kay Shane Anthony sa New Jersey. Taga New Jersey, kamustang signal sa Aksyon Radio da? Morning kuno sa pamilya Lipanya. Kay Richard Dait Patsiko, good morning man. Ari anayo sa aton mga mangunguma, mayo anay nga panugyan. Kaya ni panahon sang pandemya, time las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Alas 5:07 na, morning na da kay Jason Alegria. Bao live ko no, nagamonitor ang Cadiz Public Market. Si Ivan Malban, kay Ariel Delgado Taokta. Morning ko no sa iya asawa kay Opilia Gascon, kay Mario Buenaflor, kay Moon Lisay, si Warren Ortiz Araman, si Erwin Gonzales, pangagda kape, kay Maylene Villegas sa Kuwait. Morning ko no sa pamilya Villegas kag Narana sa Sagay. Si Jubal Trinidado, baga pamati sila ko no, YouTube kag sa Transistor Radio sa Kabangkalan. Morning lada. Areglado, mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala, inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, la 5:13 na. Kay Jerry Gardeda sa Barangay Poblasyon, Valladolid, good morning. Kay Jopel at si Carial. Nagamonitor ko si Mamaya Marlene, kag Mamaya Sabel. Kay Angela Liarte gayon dato. Muning ko sa mangodya kay Birgit Son, kag bata ya sa Libanon, nga si Maricon Castillo. Kay Rinaldo Poderoso, good morning man. Kay Norde Arevalo, dira sa may La Carlota. Kay Pele Froilan, good morning man. Kay Apple Alvarez Tade.
Ari anay ho, daw lustuhan na guro ni pangapikapi karon nga kagahon, kung mga pigi man Philippine Standard Time, las 5:15 sina. Anano pagid ang pila ka mga balita lokal kahapon ga monitor kita kay Executive Assistant Jomari Vargas ini balang pagkot-kot da sa suba-suba suno kay Jomari Vargas magalawig pa ang ila sini operation da sa Mambulok Creek bla kay hindi pa ini siya makahatag kung saan o matapos. Mas lang abi siya nga may timetable ini sa ila operasyon. Labi na nga yara pa lang sila, ginahawanan pa lang, hamak muna nga ang nagbalara dira, nga basura, hindi maintindihan, pilak tuig na. Gabara ang tanan ngiko, da lang ginapilak. Ti siling ni Vargas, naglabot na sila sa bahin sang taytay halang doon bala ang ila operasyon, pero medyo natrasar bangod isa ka balay ang ginanod sa baha kag nasangit sa amo nga lugar. Ginklaro man sini nga magluwas sa pagpanhawan sa basura, ini sila magapatigayon pa sa pagputkot o kon pagpadalom sa amon creek gamit ang amphibious excavator. Kabalo kamo kon ano ang halit sini? Ang halit sini kita mismo. Bangod ang tanan naton ngayko dira talang ipilak. Ang tanan-tanan hala tampok lang nga tampok tanan nga basura dira iula. Pagkatapos mabarana kon magulan todo masaka ang tubig gakadto na da sa mga kabalayan. Hasta sa SM gabahana gaawas na mo. Ti porting higko sos grabe nga higko ang ara dira sa Mambulo Creek. Amo na nga ti madugay-dugayan pa. Amo gani ina nga kisa, ang balasulon man hindi man tanan gid, pero may mga salawayon gid. Kita man mismo ang nagahalit kung nga may baha. Kaong kada, plastic, iban pa, pilak bisan diin lang, supo naman. Ti hindi makaagwasa ang tubig. Kaya ti sa kage, amak mo supunan ng alagyan sa mga plastic nga na. Hindi niya matunaw ang plastic mo. So, ang ginapilak mo, gabalik sa imo. Kung anong ginhimo mo, mabiltada sa imo. Di kung dira, pilak ka mo tanan basura nyo, pag-awas ang tubig, ang basura nyo ginpilak, balik da sa ugsaran mo. Di siya makadto kanong kayo sa guan. Kaya naipit na sa portigid nga pagkabasura. Amo nang siling ko, impilak mo basura, pag-abot sa tsimpo, ina nga basura, mabalik sa imo. Tingala ka lang nga kung magbaha, ang saran mo puno basura. Tiyan mo na. Ang pinilak mo, nagbalik sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drink.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Time, las 5:23. This time check is brought to you by Muning landa, kay Rabia Biloria, nagamonitor sa Sayuki. Kay Leonilo Diploma. Kay Eden Escapalao, good morning. Si Primo Dan Haliko sang Minlo Village, Talisay. Primo Dan, good morning. Kay Dodge Dalida, good morning man. Kay Kati Beer, good morning. Opod-opod lang kita, tagsagid kakaagahon. Diri kita na sa Santon Plus Herbal Capsule bala. Sa aton mga utol may panugyan kita. Sang una ini mga bukol sa lawas, ining tumor, bukol sa baga, arthritis, goiter, kagiban pa ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera para sa kunula gid problema. O galing amulan na, may agi, may pilas, may pinalian, labi na gid kon
goiter kiti sa liog na kitaon gid. Subong may ara panugyan kag madamo ang testimonya nagapamatuod nga nagkulupos ang mga bukol sa ilalawas gintunaw lang sang Santon Plus Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 28-29. Una nga bula resulta, 28 kag 29. Second draw, ikaduha nga bula, 38-12. Ikaduha nga bula resulta 38 kag 12. Third draw, ikatatlo nga bula 32. Ikatatlo nga bula resulta 30 kag 2. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Wow, dako na ang jackpot. 223,394,183. Winning combination in any order, 26, 1, 44, 40, 3, 36. Winning combination, 6, 5, 8, 26. 1, 44, 40, 3 kag 36. Sa ilo kita, 6 for 5, ang jackpot 12,665,695. Madi Buenas, isa ang nagdaog. Amak mo, may 12 milyones ka, instant millionaire ikaw. Are ang kombinasyon, base ikaw ang nag-jackpot. 18, 19, 4, 13, 29, 6. Winning combination, tagdaog sang 12 milyones. 18, 19, 4, 13, 29, kag asais. Dibuinas na ba? Amak mo nga 12 milyones is 12 milyones. Instant millionaire ged puerte, no? Amo na yakon dinadibuinas ikaw. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasman. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Happy birthday da kay Evelyn Dugaduga Holgen Katalogo sa Barangay Mansilingan. Kay Idilaos do, ga monitor sila kuno ni Nanay Sabel. Aber dire kita. Balita naton sa pursa sa aton kapulisan. Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido nagapila sa pamilya sa mga ginpatay sa itong Miyerkules ang aga nga magkooperar sa investigasyon nga ginahimo sang kapulisan. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action friend, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office na nawagan karon si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa mga pamilya sa itong nagkalamatay nga biktima sa shooting incident nagligad nga Miyerkules ang aga nga magkooperar sa atong sini kapulisan kag maghatag sa mga informasyon nga kinahanglanon sa investigasyon sa nasambit nga kaso. Suno kay Police Colonel Manuel Placido, action friend, nga obligasyon sa kapulisan ang paghatag sa hustisya sa mga nagkalamatay apang sa piyak sina kinahanglan man nila ang kooperasyon lamang nga masurbar ang nasambit nga kaso. Sulod kay Placido, action Fred, ginmanduan na niya ang hepe sa Police Station number 8, Police Major Jory Puerto, kag hepe sa Police Station number 1, Police Major Rames Runa, nga tagaan gid sa solusyon kag sulubaron ang kaso sa pagpatay kay Rami Cientos alias Jerome
kagang papatay man sa 23 anyos nga dalaga nga si Angelica Montalvo sa Barangay Tango nga nasakupan sa Police Station number 8. Bigyan naman po ng guidance yung mga station commander na maging mapagmatag, tagdagan pa yung pagiging pagsisipag sa pagpapatrol at saka yung police visibility. Yun isang pinaka-initial na the best na solution sa ganyan mga shooting incident na nangyari sa kalsada. Kailangan ma-resolve agad yan. Imbestigahan at alamin kung sino may kasalanan dyan o kung sino yung mayroong utak. Yung problema kasi ng pulis natin dito, sir, sa mga ganitong kaso, kung minsan yung mga pamilya is kung minsan uncooperative sa pulis natin eh. Sa ganung bagay, siguro sikapin pa rin nila na mga investigador natin na himukin. Nangyayari nga dyan, actually may mga ganun nga na anggulo na the family themselves are not willing to yun nga, may mga hindi naman eksaktong ayaw malaman, kaya lang may mga proseso kasi ang pag-iimbestiga na kailangan makuha namin. Pero kahit na gano'n, sige lang, kailangan mo pa rin naman na malaman namin kung sino yung suspect sa gumawa niyan. At yun namang pamilya, kahit kulang sila sa pakikipag-cooperate, ganun pa rin gagawin pa rin namin trabaho namin alamin kung sino may kasalanan. Makikita niyo sa news for the last 3 weeks, halos nito mga nakarambuan, ang ibang lugar, napakaraming incident. Ito happy nga sa akin, natutuwa ako, sabi for the last 3 weeks, more or less 1 month na alang ganyan pangyayari. Nabigla ang aralin ako in 1 day pa. So, siguro yun, malarma. Makita niyo naman sa news. Actually, ayaw ko lang magbanggit sa lugar dito sa Negros mismo. So, may mga pangyari nga. Pag sa Bacolod, nangyari lang yan sa loob ng halos 3 linggo na walang shooting incident. Nabigla nga lang din kami. Force, nangyari na meron mga naunang panahon pa, ngayon lang uli na ulit. So, ganun pa rin. Sipagan ulit pagbabantay at maging visible ang pulis sa lahat ng oras kung pwede. Isang araw pa. Sabi ko, sige lang, tagayin niyo yan. Hindi natin agad matumbok kung sino ang suspect natin dyan. Pero sooner or later, matutumbok din natin yan. Teka lang na. Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inikabalita Action Fred sa Bacolod PNP, ginadulong siya sa Kaluwansang, Santon Plaza. City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Pakadasig sang inuras, no? Morning sa aton mga kauturan nga naga-monitor sa sini nga mga tinion kay Vicente Siba, kay Imbong Diocampo, kay Lily King, kay Shabina Aquino sa Saudi Arabia, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, kay Rex Perez Nagalio. Good morning lang Subuman kay Frida Abad sa Barangay 39, nga tamyaw ka ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Diri kita. Isa ka babayo nalapakan ng tiil sang truck sa Banwasang Kawayan. Detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend bao grabe maning nadangtan si isa ka babae ho dunot ang batiis niya kan na dislocate gining tiil niya sa tuo aksyon na friend matapos nga malapakan sang salakyan o contract gid mismo dira sa highway sang Isyo Banwasang Kawayan kahapon sang aga. Ining biktima gin kilala sa kay Claire Loriho, 21 anyos, dalaga, nagapuyo sa Puro 4 Barangay Kalamandaan sa Uman nga Banwa. Kagini siya action Fred, may upod man nga angkas niya sa motorsiklo. Ining si Imalin Caro. Iloy inisang driver nga si Elmer Dave Caro, 17 anyos pala nagadrive sa motorsiklo. Sunod di reaksyon na Fred sa kay Police Corporal Raizen Bon Rivera, traffic investigator sa Kawayan PNP. Ining motorsiklo, tatlo sila kasakay lakip ng driver. While nagapadalagan ini aksyon na Fred, hinali lang tumabok ang ido sa dalan. Pagtabok, nabungguan nila. So nagkalaungad, ini sila patay man ang ido aksyon Fred. Ining si Claire yan na tabog dito sa piyak dalan. Sa diin aksyon Fred, nagapadulong ang truck kag nalasakan gid siya. Ining truck ginamaniho naman ini ni Jobert Abilio, 42 anyos, nagapuyo sa Barangay Tuyom, Banwa, sang Kawayan man. So may ara na aksyon Fred sang settlement ka nagluntad sa tagiyasan truck kag sining mga biktima. Ining balita ini sa Aksyon Brian Morden report. Una sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na, kay Randy Artiega Santisas, naga-monitor siya sa Manila. Kay Warlito Nisha, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Philippine Standard Time, las 5:52. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs. Morning kay Armando Saison Guevara Jr., kay Remedios Taton Makilan, kay Dilia Liabe, kay Rochelle Torbila, si Barangay Captain Emilda Hamilo Bangwanga, mayong aga kuno, happy birthday kuno kay Dali, Canada. Sige Diri anay kita ini balang Evergreen Herbal Capsule. Pahibalo ang aton mga tagpalamati, bukas bala, ang talapaka o kung talatapan sa Comelec, patigayon sang voters registration para sa 2022 nga eleksyon. Sabado, maabre sila.
kay kinahanglan makaparehistro kamutanan. Palaya gini ni Comelec Commissioner nagligan ginadlaw ni Rowena Guanzon agod makaukumudar sang madamo nami ni kung makaparehistro kamutanan para ang pag-arangkada naton sa 2022. Ara na ngalan naton, mabutar na lang kita sang aton sini naluyagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. This time check. Muning landa kay Elizabeth Malaka Gamala. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Naboso.
Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,